Scoop in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Scoop in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno. Vice Scoop in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Scoop in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga impormasyon kag kalingawan. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Maayong aga mga kaaksyon, maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabayan sa Western Visayas. No, ari kita sa Vice Gov in Action. Daw pila ka semana nga daw wala kita diri ka pangalagad bangod sang perti kasako, no? Sang sining of course sang atong sining palabuton nga election buwas nga adlaw, no? Anyway, ang atong sining pangalagad sa inyo tubtob kita takna alas 12. So update ninyo kami, no? Sa atong sining Vice Gov in Action, pero doon nag-init ang akong din nga panahon, no? Pero ti kainit sa mga ka-aksyon, no? Pero ti kataas ang temperatura, no? So, ang inyo dalagan Aksyon Boy Duran, mga pangalagad kita sa inyo, hasta takna kita alas 12, no? Sige. Karon nga aga, karon nga Domingo, nag-imbitar kita diri sang isa ka bisita, no? Nga through phone lang kita, no, para nga makaistorya kita sang iban iyang bagay magluwas sa eleksyon, no. Kuan mo kita anay, let's do away with election related nga mga issues anay kay para nga makahatag kita sa iban pa nga informasyon, no. Pero amo na liwat ang ini nga programa ga panawagan sa tanan nga buwas nga adlaw, let's go out and vote. Kag magboto kita, kag amon nga hashtag Blast Action Radio, itama ang boto, iboto ang tama. Okay? Sa aton subong nga linya, we have with us ang aton nga friend from SSS, Social Security Services, si Miss Charis Avila, nga mag-share sa aton. Storya kita dire. Parte of course sa mga pila ka mga importante nga mga informasyon nagikan sa SSS, no? So upo naton si Miss Charis Avila. Miss Charis, good morning and welcome diri sa aton nga pagpangalagad. Good morning, Action Boy. Good morning sa nga tagapalamati sa Vice Gov in Action diri sa Action Radio Bacolod. Yes, thank you for your time. Domingo, proti anytime, si Miss Charis anytime nga magtawag itis ni siya is always ready, you know. Kuha lang ko, Miss Charis, no? Kasi if I remember, siguro mga 1 week ago, ang inyo ni balang kampanya sa mga wala nagabayad, wala naga-remit nga mga kuha naton, nga mga kompanya. Is this still ongoing? Kahit naluoy kita sa iban nga mga members bala nga nagabayad lang for all they know after sang transaction sila sa SSS gali may mga non-remittance gali sila ya. Kumusta ang kampanya naton si Miss Charis? Yes, Action Boy, no, halin sang December last year nag-resume na niyang aton nga run after contribution evaders na kampanya sang SSS. Amo ni siya, sir, no, nga kumbaga doon house to house ito sa mga employers para mag-remind sa ila sang ilang obligasyon sa SSS sa ilang mga empleyado. So, sir, regular na ni siya, sir, nga obrahon naton so far pila na ka may 5-6 na, sir, no, ka banwa diri sa Negros ang ginkadtuan naton para sa sining kampanya. So by next month mayara naman kita, sir, kadtuan nga isa naman ka syudad para naman sa mga employers nila dira, sir, na mag-remind na amo na party sa SSS ang contribution sa ilang mga empleyado. Ano matabos na, Miss Charis? Let us say, may sabi ka employer nga why naka-remit sang SSS. Hindi lang na isa ka bulan, 2 ka bulan, kundi daw pila na malawig na nga ang membro sige ginabuhinan sila para sila SSS contribution. What would happen kung may madakpan ka mong employer nga wala sa naka-remit sa pila ka sulod sa pila ka bulan para sa dues ang iyang empleyado? So, sir, ginapadalaan sa na Action Boy, no, ang mga employers
nga mag-check naton sa aton nga system nga wala sila kahulog or nakabaton kita reklamo mismo sila nga mga empleyado, ginakadtuan ta na sir ang employer para usisa kung may ara gid man sila bala nga bayad pero wala na na credit na wala na submitan sang R3 pero subong since mas mayara kita PRN or payment reference number din pahapo sa mga employers sir nga once mag-generate sila sang PRN pag magbayad sila automatic nagaka-credit na ang contribution sa ilang empleyado. Pero sir kung wala compliance wala na report sang ilang employer ang mga empleyado pag wala na hulugan sang remittance ginabill ta na sir no after ta-assess ang ilang delinquency ang employer. After billing tagaan ta na sila appropriate na time mga 10 days din sir no mag-comply kung wala sila kabayad basi man sir nga nag-close sila sang amo na nga period kay tungod nga ara pa kita sa sang pandemya kati 2020 ang iban man gid sir nga mga establishments nag-close gid man no nang ginatagaan na sila sir nga mag-submit ng documents nila ang proper documents nga nag-close sila sang amo na. Pero sa mga times nila sir na nag-open sila kami empleyado sila nga nag-render sang service sukton tagid sila sir sang SSS contributions. Karon sir kung wala pa gid sila Japon nag-comply sa aton nga billing gina-refer ta na sir sa aton na operations legal department para mag-issue sang demand letter sa employers kag after the given time nga hindi pa gid sila Japon ka comply mo pa lang na sir pagpa-file ta sang case sa City Prosecutor's Office against sa employer naton for violations ng SSS law. Pero ang kung sindi nga punto is ang empleyado bla nga way sa kabalo gali iya way gina-remit ang iya contribution ano naman sa iya yan di sa maka-avail sa mga services dira sa SSS? Actually, sir, maka-avail ginano ang aton nga empleyado, especially kung may contingency, magamba ta contingency, nagmasakit ba ang empleyado sa amo na nga period tapos wala na hulugan o nagbata man ang member. Ang aton, sir, nga employer, so kung tanan, sir, wala labot sa premium, may penalty na, may ara pagid sang damages, sir, sa employer. So, dako na siya, sir, no, magambag sa damages. May ara na contingency nga natabo sa empleyado. Pero sir, maka-avail ginaya sir ang aton nga member ng ilang SSS benefits. Okay. So, bisan may non-remittance, it does not deny sa empleyado sa iya benefit iya nga ma-avail. Yes, sir. Kaya yung gisa mabalaan lang sa empleyado, yung gisa nga wire remittance, pag file niya sang, let's say, ma-file sa, di ba, ma-file ka butang ta loan. Mabalaan mo guli nga, why ka guli remittance? Amo na siya action boy nung gina-remind naman ng aton ng mga SSS members sa pensioners nga tungod bala sir nga ara na kita subong sa ang teknolohiya nato no naghatag kita services online services para sa aton ng mga members at employers kung sa diin nga makita na nila sir once mag-register sila sa aton nga SSS nga website o kung maski pa sa aton nga mobile app makita nila sir nga kung nahulugan sila or na-report sila sang empleyado sa ila employer. Sa dasig na sir no ng real time na siya sir ang posting sang payments sang contributions sang aton nga members. So anytime nga kinahanglan nila mag-avail sang ilang benefits sa SSS, ma-check nila kung eligible sila. So once makita nila sir no nga daw ay daw wala sila kinahulugan sa ilang employer, pwede na sila dayon ka-remind sa ilang employer kag kung wala gid ang ilang employer maghulog pwede na sila ka-file complaint sa SSS branches naton. Okay. Speaking of ining mga technology na ito gamit para sa services ng SSS, daw pwede gani may ara ko nabatian nga pwede ka kabayad kuno through anong tawag na Shopee Pay. Yes. Ano na siya? Actually sir, no, kung magkadto ka sa Shopee na app na sir, may ara na sir nga bago laman na ito na kita answer no nga may ara the government nga sir payments ang bills kung magkadto ka may ara the SSS so ang ginapangayo ilang nga sir nga account number kag amount ang sa account number sir amo na siya ang PRN or payment reference number nga gina-encode lang na kag ang amount kung pila na nakabutang sa PRN kag amo na siya makabayad ka na dayon kung may unod sa Shopee Pay mo sir. Ang PRN naman sir payment reference number ma-generate na siya through sa mobile app ng SSS or sa SSS website mismo. May ara na tab sir for PRN
kung diin pwede na siya no ma-encode sang member kung ano nga binulan kag tuig ang bayaran niya. Ang applicable sa iya nga kung wala pa nag deadline bala sir. Kag ang amount sang contribution, monthly contribution nga ginabayaran niya, i-click lang nga da ma-generate na siya sir ha sang unique na siya nga series of numbers nga paggamiton niya na once magbayad siya na sir ang data nga kung ano na siya nga period kung pila ang amount sa amo na nga bulan ang iya nga bayaran. So amo nagle no, the real time man siya ang payment. Yes sir. Oo, Action Boy no, real time na siya nga posting sang payment sa member. Kung i-check niya sa mobile app naton or sa website, makita dayon sir no nga ma-credit na siya dayon within makita dayon nga maano na siya ma-post. So kung aton nga member bala sir for example lang no ng manubata na siya bino sining December 2022. So dapat may ara siya contribution sa lin October 2021 hasta September 2022. Para so kung para ma-qualify siya sir sa aton nga maternity benefit. Okay. So at least minimum of 3 months within that period makahulog siya. So magbayad siya. Makita dayon nga gaka-post ka makita yung eligibility niya sir kung pila man ang iya nga ma-avail nga maternity benefit. Okay. Ang sitwasyon bala sa SSS nga mga members before sining advent sa technology, may mga members kita di ba Miss Charis nga gisawis nakbalo ang ilagali nga SSS ang SSS nila may iban nga nagaloan di ba may among nagakatabo sa una. Now we have this ang di ba yung katabo na sa una Miss Charis? Nang batian ko lang sir no nga tungod nga employed sila kay sa ila bala mismo sir no nga kompanya kay tungod nga may naga-authorize reps na sila nga so may ara manggit ko sir nga katabo kay anto na nga I think I would agree with you no kay sa una muna may authorized representative ka mo tapos mapaloan ka hindi man madugay ang pag-release na pati nga kang ikaw yung member do ta pila nakbulan daw ay pahaw gali kay na nakuha na to sa representative ginaruling ipagle no so what I mean to say is this no sa karon sa advance ng technology may mga SSS portal na kita pero kabalo ka naman may ara kita kakuan may ara kitang natawag bala nga mga may mga hackers may mga di ba so ini nga ton nga mga online services ni may kuan man kita may mga security measures man kita for this. Action Boy no gintunan gina siya sir kagin preparahan na siya sang aton na ITMG no sa ano na technical na naton nga mga SSS employees sa management naton ang sa aton sir ng online services subong may ara kita nga security measures nga ginabutang para hindi dali-dali nga ma-access man sang iban nga mga tao ang credentials no sang aton nga mga members ang kinahanglan lang sir no nga halungan man sang aton nga mga members ang ilang nga login credentials para hindi man masudlan sang iban sir pero in case may user no ang aton nga mga proceeds ang mga benefits ang mga loans may ara kita sir nga ginabutang para sa aton nga DAEM or disbursement account enrollment nga module kung diin sir gina-credit ang proceeds ang benefit kag sang loan so ang aton nga mga members kinahanglan na sir mag-provide, mag-upload sang proof of account ownership nila. May kung diin nga makita ang clearly sir ha kag makita mo gid bala nga wala sang mga alteration no or erasure ang ngalan sang bangko nila ang savings account ang ngalan mismo sang member wala labot sina sir sang proof of account nagapa-upload pag kita sa SS ID sa member o kung any government no nga ID na valid kag may katatlo pagid sir ang selfie pagid sang aton nga member nga nagakapot sang iya nga proof of account ownership kag sang iya nga ID so gina-aprobahan pa na sir sang aton nga branch officers no especially aton nga branch head ang ilang nga DAEM para once nga makita sir no nga siya gid man na ang member sir amo pa lang na sir pag-approve nila. So kuno ka budlay na gid sir para sa aton nga mga kauturan nga magubra-ubra bala sir masudlan sang iban nga masudlan sang lain nga account ang iya sang aton nga mga members. Nakita naton dira kay ang mga members naton especially ang mga pensioners bala naton hindi may edad na ya
daw hindi magidya kung partiya sa technology naton sumong bisan ako do may aran ako do kabudlayan ang problema sinadira kung magpabulig ka bla ti kung magpabulig ka sa iban bla mag-login di bla mo nang isa ka problema Oo, da. sir. Amo na sir na ginahalungan tigid sir no kag ginapaandaman tigid ang aton nga mga members ta especially nga aton nga mga pensioners nga kung may magpalapit sa ila nga encourage sa ila nga mag-avail sang or may taga-ay kuno abi sa SSS gid sila sir maghalong gid sila as much as possible hindi sila mag-transaction sa mga fixers kag scammers. Gusto nila nga mag-transaction sa SSS anytime sir magdiretso lang sila kadto sa ato mga SSS branches kay ara dayato nga mga empleyado sa SSS nga mga bulig sa ila. Oo, okay makita mo man na nila kung may mga unauthorized transaction da sa ilang account. Actually, sir, no, kay naka-register, once register ng aton na member or pensioner, kung may ginasubmit na sila, gina-double check man na naton. Kag ang may isa pa gitagali, action boy, no, nga lately na nakita, nga although hapus na gid kay halos tanan naton nga services ara na online, especially ang maternity naton, kung mag-submit ang mga members naton, may ara na that times nga ginapa-report sila Japon sa SSS branch nga lapit sa ila, maski verified na ang ilang daem no for lang gid sir for security measures lang gid kay may times nga daw ginadudahan tabala sir nga kung ang member man gid ang nag-submit sang ilang nga savings account o kung may diferensya gina-require na sir ng atong member nga magpakita anay sa SSS nga branch. Okay, para sa verification lang. Yes, sir. Oo, para verification. Kaya kung sa problema natin sa mga members natin, hindi sila kabalo kung paano mag-login dira, mapabulig sila sa iban, gali kay gintandaan to sang nagbulig sa gintandaan, gali iyang kaya ko ni sa hindi bla daw ATM pin siya nga amo nang imong password bla daw password mo na no? So login credentials nimo do pareho lang may ara kada nga may numero kang tumok-tumok da pareho mag ka ATM nga kun mauyatan na sang iba nang imong pin ang what I mean ang imong may card na sila no nga amo nang pag-login nila amo nang ang card sa login niya sir wala sir user ID kag lang na siya sir no ng password pero may ara na siya dapat sa mga security questions wala correct, kung magsala ginapangayuan sila at the same time sir may ara pa yun sir sang email address kung di napadala ang notification ng SSS kung may nag-attempt pala sir sulod kung magsala ang password na ginapasunod. Okay. Wala kardya kundi nga ti sa imong device da sa cellphone mo or sa kaya ma-login using your PIN bidra or login credentials. So kung pag-login mo na automatic ang SSS mapadala sa imo sang sang ano po na email verifying kung ikaw gina. Parehas na magsala bister ang password na ginpasulod notify ng SSS through sa email address na nakarehistro sa system namon na may nag-attempt na sulod sa iyang SSS na account, sir. Sir, hindi basta-basta subong, sir, makapa-change ng email address, sir, ha? Kinanan personal, gina siya nga i-change or i-submit ang E4 nila sa atong SSS branches. Okay. So, kung may email ad kag litod, hindi ka makakuha. Kadtuan mo gida kag ipabalo nga mailis ka sa imo email address. Okay. So at least para balang ining aton nga advanced technology ginagamit mo sang SSS. Actually ang tuyos ni is mapahapos ang transaksyon sang aton nga mga members di ba? Sir. That's why pag deduction boy naga-provide kita sa aton SSS branches ang mga desktop computers kung na pwede magamit sang aton nga mga members sa pensioners for free na siya action boy ha kag may naga-assist na sa ilang SSS employee amo na siya sir tawag na sir nga e-center sir no kag kada Sabado sir sini nga May kag June may ara kita naglain-lain nga branches sa Negros nga maga-open Sabado 8 to 5 para sa aton nga mga members kag pensioners nga gusto mag-avail sang aton nga e-center nga services. Da sila gali akwan, da sila gali da sila ma-login or da sila ma-transaksyon? Yes, sir. Oo, magamit. Oo, sir, kaya ma-secure na siya, sir, no? Especially, sir, sa aton members kag mga pensioners nga wala access bala, sir, wala gadget nga gamiton,
pwede sila sir kakadto sa aton actually office no anytime Mhm. ng number coding na siya sir ha ang aton nga ginasunod para makagamit sila sir sang aton nga mga computer desktop sa mga SSS branches. Mhm, okay. Mabalik ko di bala sa ining race campaign ninyo, Yes, bala, run Boy. after race panawag sa dasig no race. Oo, Run after contribution evaders, no. Though is it being done all over the all over the country or diri sa Negros Occidental ang focus ninyo sini? Action Boy nationwide gini siya nga program nato no sang SSS ginsubura ni siya 2018 kung sa diin naging simultaneous ang nationwide ang aton na pagkampanya dala na to sir ang Bacolod isang amoto nga time so 2019 tapos nasuspend na ito ang race campaign 2020 kay tungod sa pandemic nag-resume kita December 2021 na kagsubong regular na naton Action Boy nga ginaubra. Okay. May mga kay para ati protection sa aton nga mga members, no. I'd like to ask also ini nga atong ginatawag nga mga kasambahay bla naton. Ano pang tan-aw ninyo man? Ang tanan nga mga kasambahay ining mga kabulig sa balay, napa-member gid man sa ilang nga mga amo. Actually, so damo, naging sir, no? Way before, pag-register sang aton nga kasambahay law, 2012, mga 1990s, mid-1990s to late 1990s, sir, coverable na sir, sa SSS, ang tanan nga kasambahay. So, pag-register, no? Ang tagaan, pag-register, kumbaga, unto ang aton sining coverage ng kasambahay law. Makita ta sir nung iban gid siya nga mga employers, ang mga household employers na ginarehistro gid sir kag gina-report ang ilang nga mga kasambahay kag ginahulugan contributions. Pero may ara pa gid sir nga iban sir nga towards nga kundi na tubla sir lapit nga mag-file na sang retirement nila didto pa lang nagabayad ang ilang nga mga employers. Kasi makita taman na sir na mabalaan taman na through interview sa ilang nga kasambahay kung lawig na magid nga nag-ubra sa ila kag kung sila ang ilang nga ginahulog nga ilag nga sweldo kaya mo na ginabasihan naton sa ilang SSS nga premium kag amo pag ginagali Action Boy no nga gina-encourage man kag subong part sang aton nga race campaign nga magkadto sa mga homeowners association naton para mag-encourage man sa ila sir kag mag-remind sa ila nga mga members nga rehistro sir ang ilang nga mga kasambahay sa SSS. Bisan may ara kita nga period of employment before sila nga masiling naton nga may obligasyon ng employer nga ipa-register sila sa SSS? Oo, Action Boy no parehas ang regular sir nga mga empleyado sa mga kompanya ang mga kasambahay ni naton sir first day sang ilang employment no coverable na sila sa SSS. So ginatagaan ta na ang mga employers nila 1 month para mag-file or mag-report sa ila sa SSS na sila na ang kasambahay nila. Kag the same treatment siya Action Boy sa aton nga mga regular employees pati ang mga benefits nato no available na siya sa aton nga kasambahay actually tanan nga mga members no ng halos tanan naton yang naging sa maternity nga exclusive lang sa mga female members naton. The rest is sir para gina-sir sa aton ng mga members nga ma-avail ang benefits. On the very first day nga yes, sir. nagkuha ko to timbang no. On the very first day nga ara na siya, coverable na sa gali sa SS ka dapat ipa-register ko na siya. Yes, Action Boy. Ginatagaan ta na 1 month nga mag-report ang iya nga employer kay kinahanglan may ara man siya mga ngalan niya bala sir ang data niya kompleto para hindi man dubli-dubli ang iyang SS number kung may ara na siya nga daan sang una SS number no na isuhan na siya. So mula na sir no ang ginapangayo nga kung ano to ang nakabutang sa ilang birth certificate amo man na siya ang gamiton ta magpa-register sa SSS para hindi man magka-problema ang aton nga mga members mag-file sang ilang benefits. Daso nang iya contribution sa kasambahay is based sa iya sa sweldo man nga ginabaton. Yes, sir. Based na siya sa iyang actual man nga salary nga ginabaton kada bulan. So, may harap kita na table, sir. Mag-below kung ang ginabaton sang aton nga kasambahay, nubo sa 5,000 sir, no, kada bulan. So, may ara na siya, muna na nga bracket nga 5,000, na siya ang ginahulog, nga ginagamit nga
bracket nga hulugan sa iyang nga contribution. Pareho sang mga sitwasyon niya nga may panglaba sa imo tapos do kakadto man sa iya manglaba, hindi na yawa hindi madala sa kasambahay lo. Hindi na sila, sir, actually ma-consider no nga kasambahay, kundi pwede na siya, sir, ang nagapanglaba lang nga hindi na siya regular hindi na siya CNB, sir, no. Pwede na siya, sir, ka self-employed, so hindi na siya ma-consider din nga may employer-employee relationship. Ang nagapanglaba lang agakadto bala, sir, magpanglaba. Oho. Ang ining kasambahay nga ang hindi sila self-employed ang ilang ilang Hindi, sir. hindi yan, no. Covered employee, give me sila, sir, Okay. So it means to say nga ang employer dira may contribute may part sa contribution, May share. may Yes. share, may Oo. share. Oo, sa contribution sa SSS sa kasambahay. No, may Oo, pila ka ng share actually. sina sa employer sa remittance sa contribution? Ara, tas subong, sir, no, sa daw 8% na siya, sir, no, ang na gani ang iya nga kay tas subong sa 13%, so may 8.5% ang share sang employer. Ang ato naman ng member ya may 4.5 na share para sa ilang monthly nga contribution. So dako gid ya, sir, Dako ang gid isang ya. employer. Kag kung magsaylo sa bisong lubrahan, ato naman ang dason ng employer naman to ang mabayad naman. Yes, sir, kag i-report yun siya dapat man, sir, no, sang iya nga employer nga naghalin na to para hindi na maano bala, sir, sa iya nga record nga wala siya nagahulog kay naghalin naman gid para mabalaan man, sir, sa SSS, no, nga wala nagaling amo na iya empleyado. Basta po subong sa mga employers, so, sir, mag-report kiti online man Online. gapon, sir, mabutang kanila nga sa amo ning period separated ng ilang kasambahay. Kung hindi sila pa-register sa ilang mga kasambahay, may salabton ang mga amo sini Miss Riz? Yes, oo, action boy, no. Parehas ang mga regular gid naton nga employers nagapasaka man kita, sir, no, kaso sa mga kasambahay or nga employer naton. Okay, so pareho man sang mga regular nga mga kompanya nga mga employers ang ilas na nga sa labton in kasong hindi nila Yes. pag-iparegister ang ilang kasambahay. Yes, action boy. The same gina sila ya kay ti ang employer-employee relationship ara bala action boy. Kag ti by law, especially kay may kasambahay law 2012 na kita higin pa hintagaan pagid unto bala, sir, nga dapat patigid, sir, ang aton nga mga employers sang aton nga SSS law. Atagon din, no? Ang kasambahay does not only refer sa mga bulig sa balay, kundi pati mga drivers, ara na. Yes, sir, oo. Ang aton nga driver, sir, no, part na siya, sir, sang aton nga kasambahay man. Kumaga household staff sa balance, sir. So, pwede na da siya sa aton nga register sang ila employer. Basta trabaho ka sa isa ka amo nga dra ka man nagatiner, dra ka naga-stay in kada makonsider ka na kasambahay. Okay, Yes, masib lang pinsas lang ng katulong lang ng bulig lang sa balay bla ang sakop sila kundi mga drivers, mga gardeners, muda ko may gardeners ka, no? Mga muna dala na saya sa kasambahay. Yes, sir. So sige, at least may mga ideya kaya I would presume nga may mga employers pagid man nga daw hindi gid sini well informed mo sang ining kasambahay law bla nga ti makuha ka lang timbang without thinking without taking into consideration nga may balayran ka pa siyang SSS, no, basib lang magsiling ka nga amo ka magkuha ka timbang na paminsar mo lang ang budget mo lang para lang sa sweldo gali ka may balayran ka pa para sa SSS. SSS, sir, no, pag-ibig sa PhilHealth, actually may unified na ni siya, sir, no. Actually, Hasta nakuha pag-ibig siya. gali kag PhilHealth. Oo, sir, di ba may yara sa kasambahay law na siya, sir, Ah. ang registration sinagani either lang, sir, sa pag-ibig, PhilHealth kag sa SSS. Okay, sige. Well, anyway, unless nga may mga iban ka pa dira nga gusto i-share nga mga information para sa aton mga members, Miss Charis, Action boy, no, thank you gito sa nga opportunity. I-remind lang aton nga mga employers nga ongoing pa, sir, no, kag sinina nga May 19 ang deadline sang aton nga contribution penalty condonation sa mga employers naton nga mayara pa mga period from March 2020 onwards nga wala na bayaran, pwede pa nila ma-avail kag sa aton, sir, nga mga members ang aton nga short-term member loan penalty condonation nga program
until May 14, pwede po nila ma-avail sa mga members sir nga may outstanding loan pa sir, salaryman or So may calamity loan. May condonation kita o penalties? Yes sir, sa loan na sa sir ha, kag sa housing, oo, pwede pa na ma-avail sa aton. Hingagaw lang until May 14 na ni siya sir, kag ang aton sir nga ACOP compliance sa mga pensioners naton no nga wala nakapaakop syempre 2021 extended ni siya sir until June 30. Yan makapaakop sila sir. Okay. So kung may loan ko nga wala ko kabayad pila na kabulan because of the pandemic, may ara galing nga condonation of penalties. So extended na ni siya actually sir ang aton nga nga deadline para sa sininga condonation program. Madagog gid nga salamat Action Boy ha kag sa Action Radio Bacolod. Sige, salamat na Miss Charis. Thank you very much. Have a blessed Sunday sa imo dira, no? Mga ka-aksyon, si Miss Charis Avila sa Social Security Services o kung SSS diri sa siyudad sa Bacolod, no? Mabalik kita, Action Oliver, maidutay lang kita dira guro nga mga panumdom. Mabalik kita diri sa Vice Gov in Action pagkatapos lamang sini. Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaangi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay. Nanay dra, mga mamang, mami, ha? Happy Mother's Day gid sa inyo nga tanan, no? Kag inyo ni adlaw, so paigad anay ang tanan nga mga bana, no? Kay iyan isang mga mother, no? So happy Mother's Day sa akong dira tanan nga makilala. Hindi na magsisahon kay kadamo, hindi ko ma-memorize tanan, no? Anyway, karon man nga adlaw, gina-remind nato ng aton mga ka-aksyon nga liquor ban kita, ha? May liquor ban kita. Sugod karon nga adlaw hasta buwas. Sa Pizza Jess, why na ni? O sa 8 and 9 na ni ang liquor ban para ini sa eleksyon naton buwas nga adlaw. No? So, nugay na kita dira sa pasayang-sayang anay ha, kay basi bila madakpan kita. Ma-eleksyon na iya, madakpan ka pa, di masubo na ina iya. No? So, liwat, sa buwas nga adlaw ang aton nga eleksyon. Liwat ginapanumdum ka mo namon, alas 6 ang aga ang sugod sa aton sining eleksyon, tub-tub si alas 7 sa gabi. No? Pwede pa ma-extend, basta ara ka lang within 30 meters bala. Nga nagalinya ka, within 30 meters ang voting precinct, pwede ka pa na ma-accommodate. Ma-accommodate ka pa na sa Board of Election Inspectors. Tuda, may gid kung aga ka pa magboto. Kung daw yung mga sablag, aga pa, boto na. Matapos boto, hindi tapos ka na. Di ba? Ano pagidyabi ang ipaligis mo naman? Hindi na ni uso subong ang mga paligis, mga ka-aksyon. Iban sa una, paligis, mabla. May term kita ang ginatawag naman paligis mo. Inablang kahulat, mabla kung sino nga kandidato ang makainganyo sa imo nga magboto. Hindi na pagulat to na. Balo ka, daw hindi na ni uso mga paligis ni. Kaya man kung sa tinaga pa sa akon kilala niya, nakahon na niya mo. No? Ang botante sang tagsa ka kandidato or partido nakahon na siya. Butsilingon na miyaran na sila na kuan ginatantsyar nga mga botante nga sa feeling nila makapadaog sa ila. So hindi na mag-ubra paligis pa. Kasi way ka bala madala sa lista. Ting mapaligis ka pa imuya. Diba si ang guwas hindi kakaboto. Kaya again, I'd like to emphasize, importante gid sa aton nga magboto sa mga eleksyon, mga ka-aksyon. No? Kinanglan mangin kabahin kita sa sining electoral process nga sa diin ang halos tanan ini malang ining buluhaton ang makasiling kita nga equal ang tanan, palariho ang tanan.
bilyonaryo ka man o kung pigado ka man, pareho lang ang mutag isa ka boto. Ha? So equal, pareho kita sinitanan sa sining nga eleksyon. Inidri naton ma-feel nga palariho man lang kita, ang manggaranon, ang imol, ang may diferensya sa lawas, ang kumpleto sa lawas, ang babae, ang lalaki, ang LGBTQ basta palariho kita tanan, may tag-isa kita kaboto. So we should exercise that right given to us. Right ina diretso naton ina nga magboto. So dire man ang siling naton ang power sang tao, no? Ang power nga ara sa tao nga magpili sang ila gusto nga mga opisyal, ang mga nasunod naton nga mga opisyal sa aton sining nga gobyerno, no? And again, tuon gid kita mayo sang kandidato nga aton butuhon. Kita may mga kung kita sina may kasarang kita sina nga tun-an kung sino ang mga kandidato nga nagakaangay naton nga ibutang sa pwesto. So, paano ang pagtuon naton sina? Tanawa bala ang ilang record, tanawang track record nila. Anong track record nila? Especially sa mga incumbent. Ano ang ilang track record? Kung may naga-challenge sila, nantawa ang ilang record sa naga-challenge. Tanawa ang ilang performance. Ikaduha, tanawa ang ilang matanyag sa inyo, ginatanyag sa inyo nga mga programa. Pagi sa ila pagplastar sa ila plataforma di gobyerno. Anawa ang ilang nga ginaplastar sa inyo. Kung sa bagay ang pagplastar sa programa, mahapos lang nimo, mahapos lang ni ihambal. Ang test sinadira, ang talaksan sinadira, kung maimplementar mo ina nga ginapromisa nimo, no? Tanawan nyo blang pinapromisa, balo ka mo sa mga ka-aksyon, sa mga kandidato naton, you can all make the promises. Ang question dira, ina nga mga ginapromisa ninyo, ma-implementar, mahimo nyo ina. Kaya may mga ginapromisa, mga ka-aksyon, pero sa akon, ikaw ang kandidato ka, gapromisa ka something nga muna nga imuon mo, kung mapungko ka. Kung tunan mo sang maayo, inang ginawa hambal mo, hindi na yan ma-implementar. Kung tunaw, hindi na sa ma-implementar, imposible na sa ma-implementar because of certain factors. So, mo na sa ginatunan mo sa bala, magsiling sa nga, kung ako magdaog, sampulan niya, medyo langas-langas, na po yung sampulan ni Blang. Kaya kung ako magdaog, butangan ko di tay-tay ang ini nga lugar. Do ka imposible, Blang, kaya kung tanaon mo, way man sang suba, o kung, way man sang suba, dira, nga butangan mo tay-tay kay way manda sang suba, no? Ang lain na kung sugpunan niya nga mapahimuan niya suba, tido kalayo na niya. Amo na nang babuto silingon bala nga sa iya nga pagpromisa tanawa. If it is feasible, kung mabala mahimo ina, no? Kaya promisa ka sa amune nga hindi man lang matuman because of certain limitations. Ti amo na ang dapat tun-an naton sa nga mga butante, ang ginapromisa mo ni matuman basi ko na palupad bala may ara nga mga promisa nga palupad nga palupad lang bala sa promisa nga hindi ma-implementar kung tunan mo gid mayo there is no way nga ma-implementar na sa tungod sa mga limitations factors being considered. So promisa na saya nga kuan blat lang kung sa kuan patiro bulan na saya doga tirador kala ng bulan nga way man tupa bla, no? So, tunan natin sang mayo, no? So, again, performance, track record, ibasin natin ina. Ang iyang programa, ginaplastar, isa na sang aton man nga basihan. Ang karakter sa tao, para sa akon, importante ang karakter, no? Balo ka. May ara kung natabasahan mo sa social media, bala. Nga si Amuni nagbulig sa Amuni, no? Nya amo na bla. Nya si amo nga kandidato nagbulig sa sampol abi nagbulig sa patay, naghatag sang bulig sa namatyan. Tapos sugpunan sa dalom lang nya wala pa kani gapungko gabulig na. Sos. Ang pabangkot ko da, halin sa una ginahimo niya na.
Do na kon ko bla do na daw na hamot ko bla nga. Abi, may kandidato nga dalagan, bago lang kadalagan. Tapos may patay, butang man lang picture da, ang patay bla, butang lang picture sang lungon da. Tapos salamat gid sa bulig ni Amuni. Wala pa kapungko, nagabulig na. Ano? Halin sa una, amo na siya, kada may mapatay, gabulig siya. Gabulig na siya, kay eleksyon mo. Ha? Eleksyon, nagapapili siya mo. Pero kung sang una, amo nang sin ko lang nga track record niya, makita mo. Pero kung sang una, bisan ay pa sa hindi pa sa kandidato, way pagani kuno-kuno kag way pagani sang patimaan nga madalagan siya, pero kung kada may bululigan gabulig siya, ti iya na iya nga kwan mo, iya na iya nga kinaiya nga gabulig siya bisan wala sang eleksyon. Pero tsimpo sang kampanya, may bululigan, naghatag sa bulig, dayon taman post sa Facebook, kamagsiling nga wal ini iya. Wala pa nakapungko, nagabulig na. Wala pa gani kapungko, pero tiga kampanya. Di ba? Daw intuon ta pa ang aton nga. Gininto tagtaloy kog lingon ta no? Di ba? No? Kung ginahimo niya nasang hindi pa sa kandidato, or wala pa eleksyon, dugay na abi kada may mga bululigan, may patay gabulig siya. May masakit, gabulig siya. Kung ano ang mga kalamidad, dira gabulig siya. Huwag na problema nga mag-post ka da nga ariyo, kaya lin sa una gabulig. Pero kung subong pa lang iya nga may napatay, picturean mo, kakambalon nga, ay, si amo nga kandidato, nagbulig, way pakapungko, nagabulig na. Way pa sa tuod kapungko, kay kakampanya, man siya mo. Nagbulig na siya, kaya nagakampanya siya. Sa una akong butsilingon ba, let us try to check sa iya nga track record. Ang track record niya, kung nagabulig man siya, alin sa una, kung wala sa kapungko. Kaya kung nagapungko man siya, kung incumbent man siya, tanaw na ito ng iya nga mga performance, ang hinimuan. Dira kita mabase sa atong pagpili sa isa ka tao. Because, ang isa ka incumbent official, nga naga-perform, sigurado dason magpungko na siya ma-perform na sa gapon. Kay iya na iya nga kuan mo, iya na iya nga kiniiya nga mag-perform siya if ever he is put into that position. Pero iniyang bag-o lang nagpapili, naghatag lang to amot sa patay ang balon mga wala pakapungko gabulig na ti iniinto anay na iya. Kay way man na sa gabulig alin sang una, subong mo na sa nagbulig kay kampanya, di ba? So, amo na sa, let us try to be analytical, no? Analyze tama yung sitwasyon sa amo sini nga mga kandidato para nga sa nasiling ko na dapat kinanglan ginaton nga magpili sang husto nga kandidato. Importante nga hindi kita magsala sa aton nga pagpili. Kay kung magsala kita, hindi lang masunod nga 3 ka tuig, hindi lang masunod nga 6 ka tuig, kundi sa palaabuton pa nga matinuig, maipekto na ang aton sala nga pagboto. Kung magsala kita sa pagboto, kundi sala man nga tao ang ibutang naton dira sa pwesto. So siguraduhon naton na isa lang ang boto mo, but it is very important. Importante na ang isa ka boto nga mahatag nimo para sa imo nga nasyon. Okay? So, amo na, nangadutay lang na nga mga guide sa inyo sa inyo pagpadulong buwas sa inyo nga mga presinto. Again, ang isagid sang ginahambal naton sa inyo is before you go to your polling precinct, to your polling place, try nga magpangamuyo, no? Nga igiyahan ka sa pagboto sang insakto nga pagboto. Ako nga pati ko gyapon mo. Nga bisan ano naton kung kisa ka nablangga siyempre sa timpo kampanya, may ara nga pagduwa-duwa ka mo limo adri naman ko spiak di ko sa piap. Ang pinaka-test nila, ang pinaka-test nila isa tion nga ara ka na nga mag-shade na sang baluta mo. Ha? So kung panumdum mo ining akon nga ginakuan sa inyo, ginasuggest sa inyo nga tun-an ta na yung mga kandidato sang maayo, no? Nga bisan ari ka pa ni sa amo nga partido,
Pero pag tanaw nimo sa mga kandidato, may tendency pang isa nga magliwat ang pinsar mo da. Tungod nga ma-realize nimo nga inigali nga certain candidate ikumpara niya sa amo ni mas maayo ni siya. Kag natanaw nimo mas makabulig siya sa mga pumuluyo. Mas may maayo nga programa, mas na maayo nga performance. So may tendency nga maliwat ka pa, no? Ang importante is during that time nga mag-shade ka na, kinanglan ang i-shade nimo ang natanaw nimo bala nga imo gid gusto nga iboto kay tungod na base ini sa iya nga track record, sa iya nga performance, sa iya nga plataporma o kung programa nga ginatanyag sa imo, kag hindi na base sa dogin sugo kalang tuya sang iban nga partido nga amo nang butuhon ta. Ang imo gid gusto amo nang dapat na ibutang mo dira. Because by that, mangin kabahin kita. Sang kun anuman ang mangin palabuto naton kag sang masunod pa nga mga henerasyon. No? So with that mga ka-aksyon, sa tanan, good luck. Good luck sa election buwas. Sa tanan nga mga kandidato, we wish you all the best. And whoever may win, kabay pa nga nagakadapat. Kag sa mga supporters, kabay pa, matapos ining eleksyon, kung pwede pa lang, ang relasyon nga nagkalaguba, masi pa mo lang magbalikay. No? Ang relasyon nga naglilitik, base mabutangan pa na glue, parang bisan paano bala, ang relasyon sa una, magbalik naman bala, nga ti maayo lang pagdamdanay naton. Kay kadamo na gid man sang nagubang ang relasyon bangod sang politika subong Nasubuan ko sini nga eleksyon kay kadamo sang nabalaan kong relasyon nga nagkalaguba. So kabay pa nga ina nga relasyon magabalik pagkatapos ng eleksyon. Matapos ng eleksyon no, balik kita sa ato normal nga pangabuhi, no? Tapos ng eleksyon, balik kita sa normal nga pangabuhi. Balik kita sa maayo nga pagtamdanay. Kaya hindi naman kita sang awayan, ang magdaog-daog na naya. Perde, of course, perde. Anong tana, no? But to sa tanan nga mga kandidato, I wish you all the luck. I wish you all the best para sa sininga eleksyon. With that, mga ka-aksyon, salamat sa iyo po sa aton. Makitanay kita iyabuas sa aton nga special coverage sang Aksyon Radio Bacolod para sa election 2022. Natawag namon diri nga Desisyon 2022. Itama ang boto, iboto ang tama. Ang inyo dralaga Aksyon Boy Dran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.